Mapu sa jail warden nga ginareklamo bangod sa ginapahayag hindi makatarungan nga patakaran sa Negros Occidental District Jail nagpa-relieve sa pwesto. Yaring balita nga itong gintutugan. Hindi sana kabon nga warden. Ay nga, hindi makatawo ang iyang pag-tratar sa amon. Kasunod sa noise barrage sa pila ka mga PDL sa Negros Occidental District Jail kahapon, nagsapol ang CHR-NIR, opisyalis ng BJNP NIR kag tiglawas sa mga PDL. Diri na nagdesisyon ang ginareklamo nga si Jail Chief Inspector Crisarel Awe nga magpanaog sa pwesto. Temporaryo nga magtalos bilang warden si Jail Senior Inspector Raymond Aro. Tutugan sang BJNP NIR ang ginapahayag pagpalusot sa cellphones sa sulod sang presuhan. Ang inyong video nga nagalapta na subong online, kuha sa sulod sang jail facility. Arayo, enter, gas kami nilaw. Lagi pa tiro kayo, sob, tidak mo, laki sob. Isenda yun sa mga access at wa, isenda yun. Bullet, ano? Ano, bullet, oh, kita ang ano kami, oh. Ikaw sa plastic. Grabe nga numbers of phones, smartphones nga nag-exist sa sulod sang jail. So we are very saddened with that situation. It's very unfortunate. May cellular phones gingamit and even makapagwa sa mga videos from the inside of the jail, which is totally prohibited. Mga patigayon sa Greyhound operation ang jail guards. Ginkumpirma naman sa BJMP nga gingamitan sang paper balls kag tear gas ang pila ka PDL nga nagbato sa jail officers kahapon. Those equipments were used initially after ang mga PDLs nagpanghaboy sang mga bato sa mga jail officers nga naga-duty and sa mga vehicles. Nagpatigayon naman sa misa sa dalan sa guwa sa presuhan para ipangamuyo ang kalino. Kaya nagapati man kita nga kinahanglanon gid sang spiritual aspect ang aton nga mga kauturan. PDL man siya or uniform personnel sa INODG, agod nga may harmonic relationship sila. Suno sa kapatid Negros nga mo ang nagpanguna sa petisyon angot sa irregularidad sa presuhan. Importante nga mapamatian ang panawagan sang mga preso. Nga may ara rights ang aton mga PDL bisan pa deprive of liberty sila. Gitinguan sa news team nga makuha ang bahin sang nanaog kag bag-o nga jail warden apang nagpaiway sila nga magatubang sa kamera. Opod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.